Nangibabaw naman ang Tribu Parianon sa Sadsad sa Calle matapos ining gindeklaraan bilang darling of the crowd kagkampiyon sa nasabing nga kompetisyon. Ginbaton sa grupo ang 200,000 pesos cash prize kag tropeyo. May nakuha man ang tribo nga mga awards kangay isang Best in Music, Best in Costume, Best in Choreography, kag Best in Santo Niño Bearer. Isa man sa manangin Star of the Show ang tribo Morave buntatala nga among first runner-up sa kompetisyon kag nagdaog sang 150,000 pesos nga cash prize. Second runner-up naman ang tribo Familia sa Gasa sa din nakuha sini ang cash prize nga 100,000 pesos. Yaring kabahin sang announcement of winners. And this year's darling of the crowd, our champion to receive a 4 feet high trophy. Sino ang champion? And our champion, Sadsad sa Calle 2026 is Tribu Parianon! Nabariyan si Joyce Clavicillas, ang Executive Director sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Alfred Muyang, choreographer sang Tribu Parianon, yagin pahayag nga isa sa ginatubang nilang adjustment sa preparasyon amo ang wala nagasalanto nga oras sang mga miyembro sang tribo. Inibangod nga ginalakipan ilang mga tribo sa mga estudyante kagamuman mga profesional nga may mga trabaho. Yan ang kabayin sa interview sa Bombo Radio sa choreographer sang Tribu Parianon nga nagkampiyon sa Sadsad sa Calle. May mga of school, may nag-duty sa aga, may mga college, may mga high school. Pero saan pa man, na sinuwaan namin sa mga maka-operasyon namin nga choreography. Actually, ma'am, gabi gid ang kalibay. Kay lagi ko nag-isip na mga level.